siyempre ma'am, ginsupported ako ma'am. Siyempre hindi man ko tani magbato. Siyempre ginsupported ako may tubo tanang nakaptan. Siyempre sa isip ko pati yun naman ko. Pasakaan sang kaso nga frustrated murder kag paglapa sa Republic Act No. 10591 o kon illegal possession of firearms ang Putotan Municipal Police Station. Si Romonic Laranha, 30 anyos, kag residente sa barangay Ginakas, Putotan, matapos nga nagpangtiro sa barangay Dapitan sa mga banwa las 6:30 kay nasang aga. Nahibaluan nga ginpululihan sang mag-amay nga Leo kag alias Inchik Doloria si Laranha nga nagapamubod sang manok. Nahibaluan nga caretaker sa Golden Gray Agri Supply si Laranha, samtang si Leo ang driver sa amuman nga Agri Supply. Sa interview sang Radyo Bandera Iloilo, ginpakigbay ni Laranha nga hindi niya hungod ang natabo, kag luyag lang niya nga depensahan ang kaugalingon. Gani nga nagkuha ini sang homemade 12-gauge shotgun agud magbalo sa duha, apang gilayon nga nalagyo ang mga ini. Suno sa sospek, nadala lang ini sa emosyon kakaugot rason nga nahimo ang insidente. Samtang, nasalabat naman si Nay Gerald Labordo, 32 anyos, residente sa barangay Manaulan, Badyangan, Iloilo. Kag manupangisda nga si Jerry Pama, 61 anyos, residente sa barangay Katuogan sa mga banwa, kag nagapangapi sa Tianggi. Nakaangkon sa kibiyas sa Tangkugo si Labordo, samtang kibiyas naman sa natuong dughan si Pama, kag padayon karon nga ginabulong sa Iloilo Provincial Hospital. Nahibaloan nga si Laranha ang may asawa kag duha ka mga kabataan nga lunsay babayi edad 2 kag 4 ka tuig. Na-recover sa iya pag hinakop ang armas lutha nga ginagamit nga may magazine kag isa ka bala. Samtang wala pa makit-an kanday Leo kag alias Inchik. Sa karon handa nga magpaareglo si Labordo. Samtang ginahulat naman ang desisyon sa pamilya ni Pama kung mapasaka sila sang kaso o kung hindi. Kung ngungod ko to ma'am, sa babaw ko to itiro ng pusil ma'am mo. Kaya sa dalom ko to gintiro. Sa naaksikan na to ma'am, kung ngungod to, damo to maigo. Ano gigin ubra nila sa iyo, sir? Pwede mo masaysay. Ang mag-amay. Gin sa puti na ko ma'am, tumba. Buhay ma'am sa puti na ma'am, do malipong to ko gani ma'am. 6:45 sa ngaga, may nagtawag diri sa police station na may shooting incident nga natabo sa barangay Dapitan. So bali ato ni miging katuan kago gin-verify ni ang kamaturan sa impormasyon kago ato nga gin-investigaran. So ang nagwa sa aton investigasyon bali may komosyon nga natabo sini sa aton nga suspect kag sa upod niya nga gaubra nga si Leo Doloria. So samtang nagkakomosyon ini si Leo Doloria kagang aton nga suspect. So bali kay ang bata sini ni Leo Doloria, dira man na sila gaubra mo nakita sa bata ni Leo Doloria ang komosyon ng iyang tatay. Balita nagikan sa patrol. Ini si kabanderang Dane Raffles nagabandera sa matutud nga serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo. Radyo Bandera. Ang ining balita ang ginadulong sa inyo sang D3 Bio, ang ginaendorso sa mga eksperto nga kampyon nga suplemento. Himo sa gin-extract nga virgin coconut oil nga may antiviral kag antibacterial properties nga sarang makatap na sa mga cancer cells kag mga bukol-bukol sa lawas. Ang D3 Bio, mabakal sa mga butika sa Iloilo.